Ikaw o Dios, ang nagprotector sa akon. Ginluwas mo ang mga nagakabuhi sing husto. Salmo 7:10. Hello mga viewers, welcome sa aton nga channel. In His presence there is peace. Ako sa liwat si Avian Doc, magdulong sa inyo sang mga pagtuon halin sa pulong sa Dios, labi na sa mga tagna. Ang tigulo sa aton nga tupiko subong, mga tagna numero 5. Mikael ang aton taga-depensa. Kag ang aton pagtuon aton itutok diri sa Daniel Gis. Mga muyo anay kita. Langit nun namon nga amay sa imo nagahalin ang kaalam ay tungod sa mga tagna sa imo pulong. Sa amon pagtuon sa Daniel Jess, amon ginapangayo ang giya kag pagpaathag sa imo balang espiritu nga makilala pagid namon ikaw sang lubos kag mahangpan panamon sang dugang ang imo kabubuton para sa amon nga kabuhi ini among ginapangayo sa ngalan ni Jesus. amen Magadiritso na kita sa unang bersikulo sa Daniel 10, bersikulo sang ikatatlo nga tuig sang paghari ni Cyrus sa Persia magin pahayag nga mensahe kay Daniel nga ginatawag man nga Belteshazzar. matuod ang mensahe kagparti ini sa puwerte nga inaway ginpaintinde ini kay Daniel sa isa ka palanan naawon okay ang bersikulo naghambal nga ikatatlo nga tuig ni Cyrus nga nag-estimate sang 536 to 535 BC. Okay, gindala sa nila ang Babylonia sang 539 minus 3 years, ikatatlo niya na, 536. So, ining tuig, 536 to 535, balan mo basta BC na kapanaugin na. So, ang muna nga tuig, kung sa diin, si Daniel ginpakitaan sang bago nga bisyon. So, kung ato na dumduman, ginulipon sang Babylonia ang Israel sang 605 to 539 BC, kung sa diin, gindala sa na naman sang mido Persia, ang Babilonia. so karon aton makita nga halin sa pagkaulipon sang Israel sang 605, tubtub -tub sa ikatatlong tuig ni Cyrus, which is until 535, ikasitinta katuig sang Israel nga nangin ulipon sila. so aton makita nga tama si Jeremias, aton pagkabasahon ini sa Jeremias. Jeremias 25, si 12. Mangin kaguluban ining bugos nga duta kag mangin butang nga kahadlukan. Magalagad ini nga pungsod sa hari sang Babilonia sang sitinta katuig. Apang pagkatapos sa sitinta katuig, balusan ko ang Babilonia kag ang iya hari bangod sang ila sala siling ni Hiyo ba. Kaghimoon ko ang duta sa mga kalianhon na hindi na maistaran tub, -tub no. Well, kung imo tawon, ang salagid sa sang Babylonia sa pagdala sa nila, una ginpakuha nila mga balaan ng mga galamiton dito sa templo nga ginkabig sa Diyos nga balaan. May dako na nga significance magod nagahambal kita may tungod sa sanktuaryo sa nagligad naton nga tupiko. Kag antes gindala sa sila sa Bido Persia ang salapagid ni Belshazzar nga ang hari kon sa diin nagsulong sa Babilonia agin sulong sa Medo-Persia na iyagin pagwain ng mga balaan ng mga gamit kagin gamit dito sa iya nga piyesta kon sa diin nagdugal ang kaakid sa Dios. So aton makita diri nga sa diin dako man ang sala nila so dala sa on sila. Siling ni Hioba kag ang ila duta himuon nga indi na maistaran. So aton man sa nagliligad nga mga kapitulo sa nagligad ng mga tagna kung sa diin may moderno kita ng mga picture sa sitwasyon sa Babylon subong dito sa Iraq kung sa diin astat subong nutubtub subong wala na gid na So kun ato balikon ang party sang Daniel Jes Ono nga ini nga panahon matuod ang mensahe kag party ini sa puwerte nga inaway Ano ini nga inaway puwerte gid no That's why ginpaintindi ini kay Daniel sa isa kapalanan awon kag hindi nga inaway hindi inaway tawhanon kundi inaway sa mga puwersa sa mga anghel sa langit kag sa mga demonyo dako gid nga inaway ang nagakatabo diri sa mga gahom nga ang nga ginabalabagan si Gabriel nga indi gilayon makalabot sa kay Daniel pagasugda na ang pagpatindog aktwal liwat sa Jerusalem gintag na ina may patindog kag ang ang rules or ang ang, ang ginhatag sa hari mismo nga uh, lahi kung sa diin pwede na ipatindog ang Jerusalem which is ang Persian nga hari mismo ang naghatag sini nga pagmando so gusto punggan sa mga gahum kay anong significance ni aton matun-an karon susugda so, na ang pagpatindog sa Jerusalem kag ang Mesias magabot but siling kon indi mapatindog ang Jerusalem hindi matukod, hindi man magkari ang misayas kag hindi madayon ang plano nga ginahimo sa langit sa kaluwasan. Kung hindi magabot ang misayas, hindi man maontat ang mga sa templo kag hindi kita matubos. Hasta subong maksigi at pata patay karnero, agun ang dugo niya among simbolo sa pagpatawad sa itong mga sala. Kag hindi magsiremonya, magabalayon pa. So, hindi magabot ang misayas amo nga may dako nga inaway sa tunga sang mga anghel sang langit kag sang yawa kag ginagamit nila ang mga hari kag ginharian agud nga hindi mapabalik ang mga Israelinhon sa ilang aduta kag mapabalik ang Jerusalem Ang ikatatlong atuig ni Cyrus ang Persya, isa katuig nga puno sang tensyon isa ini ka bag-o nga kapitulo sa dako nga pagpakig-away sa tunga-tunga sang maayo kag malaot tunga, tunga kay Kristo kag Satanas kag nakasulat diri ang mga kaaway sa mga hodiyo nagadisturbo sa mga nabilin nga na nagabalik sa Jerusalem madalom ang kabalaka ni Daniel kag nagdecision siya nga magpatunga para sa iya katauhan so intercession siya in behalf sa iya katauhan So si Kristo mismo ang nagkadto kay Daniel upod sang anghel na magsabat sang iya pangamuyo. Aton mabasa diri sa bersikulo 2. Amo ining natabo suno kay Daniel. Sadto nga tion, tatlo ka semana ang akon pagpangasubo. Wala gid ako makakaon sang manamit nga pagkaon o kon karne. Wala man ako mag-inom sang bino kag wala gid ako nagbutang sang pahamot sa akon lawas hasta matapos ang tatlo ka so tandaan naton ning tatlo ka o kon 21 ka ka adlaw bersikulo 4 sang ika 24 nga adlaw sang nahauna nga bulan didto ako nagatindog sa igad sang dako nga suba sang tigre so sa iya ni nga palanan ng awon So si Daniel tigulang na, kaglapit na sa nobinta anyos. Nagpuasa siya, nagapangamuyo, nagapangita sa Dios. Para sa iya kag sa iya nga mga katauhan, wala mga sakripisyo, wala mga sistema kag pista, wala mga seremonya kay wala sang templo. Kung wala templo indi man makaselebrar ang mga sang mga seremonya. Ang mahimo lang ni Daniel ang pagpangamuyo nga amulang ang iya nga pagsimba. Kagamusang pungsod o kagamos pagsugod patindog liwat sang templo. Ang mga Samaryahanon nagpadala mga sulat kay Cyrus sa pagpauntat sang ubra. Amo nga si Daniel nagpuasa kag nagpangamuyo sulod sa tatlo kasimana. manabot silingon Lingon nga kung hindi magtindog ang templo, indi man sila kasugod sa pagbalik sa paghimo liwat sa ilang mga seremonya kag sa ilang mga pagsimba. So no, anong aton matunan diri sa reaksyon ni Daniel sining mga tinion? Mga leksyon aton matunan ang pagpalapit sa Diyos siya makahimo sa mga pamaagi nga hindi natun masarangan. Ikaduha, ang pagtigana sa panahon sa pagpangamuyo para sa iban. So, hindi lang para sa atun kagalingon. Sa natin ang iban kay nadalaman kita kung kisa sa kabugusan. Ikatatlo, ang o sa pagpangamuyo. But silingon, hindi mag-give up, hindi mag-surrender, magsigi. In other words, persistence sa pagpangamuyo. Sa Bersikulo 5 Kag didto may nakita ako nga daw sa tawo nga nagabayo sang linen kag may wag ko sa iya hawak nga puro nga bulawan. Bersikulo 6 Ang iya lawas idlak pareho sang isa ka nga bato. Ang iya nawong nagaidlab pareho sang kilat. Kagang iya mata nagasiga. siga pareho sang suga. Ang iya mga kamot kag tiil nagaidlak nga daw sa ginpahining nga saway kag ang iya tingog mabasko nga daw sa ginahod sa madamo nga mga tawo. Sa bersikulo 7, ako lang gid ang nakakita sang sadto nga palanan ng awon. Ang akon mga kaupod wala nakakita sini pero ginkulbaan sila kag nagpalanago tungod sa kahadlok Bersikulo 8 Gani ako lang gid isa ang nabilin nga nakatan-aw sa sadtong makatilingan lang nga palananawon Nagpalanglap si ako kag luya May isa pa katawo nga naka-experience sa sang gid nga natabo sa kay Daniel sa amoni nga sitwasyon. Kahibalo bala mo Kung sino siya? Okay, tama ka. Si Juan nga nagsulat sang bugna or si Juan revelador. Aton makita nga may nakita si Juan. Ga aton mabasa ini sa Bugna 1. Uno. Bugna 1:13-18, Uno, aton pagabasahon sa tunga sa mga suga may nagatindog nga daw isa katawo malaba ang iya bayo nga labot sa iatil kag sa iya dughan may wagkos nga bulawan ang iya buhok puwerte ka puti sa tela nga maputi gid kag ang iya mata nagabagabaga or nagabaga nga daw sa kalayo ang iya mga tiil nagaidlak nga daw sa saway nga gintunaw sa kalayo kag ginpahining ang iya tingod mabaskogid nga daw sa daganas sang busay disisay ang iya guya tama kasilaw pareho sang adlaw kun udto. pagkakita ko sa iya natumba ako sa iya tiilan nga daw sa patay sino ato nga tawo ang nakita ni Daniel, amo man ang nakita ni Juan sa bugna uno. Aton makita nga halos pareho ang description sa tao nga nakita nila. Nagabayo sa linen. Makita naton as description sa duha ka mga kapitulo, may wagkos nga bulawan. Ang goya daw kilat. Ang mata daw suga. Ang tiel daw saway tingog nga naguob ang tao sa bugna uno amo man amo si Josel Jesus kay nagsugod ang bugna uno uno the revelation of Jesus Christ so siya ang actually ginapahayag dira nga panahon so kun amo ang description nga si Jesus ang sa bugna uno ang tao sa Daniel G5 tubtub -tub size amo man si Jesus sang wala pa siya nagpakatawo nga nagpakita sa kanil Daniel. Kasubong kay Juan, si Daniel nagluya sa palananawon ni Kristo. Kadto kita sa bersikulo 9. Dayon nabatian ko nga naghambal ato nga tawo, kag samtang naghambal siya, nalipong ako kag natumba sa duta. Versikulo 10, Dahil ginuyatan niya ako, kaginbuligan nga makaluhod, kag makapanukod, samtang nagapalangurog ako. Okay, ang anghel ni, na napalapit sa iya, nagbulig sa iya, para nga makatindog lang siya, makaluhod lang siya. Versikulo 11, nagsiling siya, Daniel, palangga ka sang Diyos, tindog ka kag magpamati, sing maayo sa ako ihambal sa imo kay ginpadala ako diri sa Dios sang Dios sa imo ang paghambal niya sadto nagtindog ako nga gapalang ngurog nagapalang ngurog bersikulo 12 nagsiling siya dayon Daniel hindi ka magkahadlok kaysa nahauna pa lang nga adlaw sa imo pagpaubos sa Dios kag paghandom nga maintindihan mo ang mga palananawon ginsabat na sang Dios ang imo pangamuyo gani nagkadto ako diri sa pagpadala or pagdala sang sabat sa imo pangamuyo nga ang nagpakita si Jesus kay Daniel Anong kinahanglan nga makumplito antes ang Dios magbalik sa Israel? kun aton tao, kun makumpleto ang 70 ka tuig amo ini ang ikatatlo nga tuig ni Cyrus sa tuig 536 to 535 AD ano ang dapat makumpleto kumpletuhon na ay ang 70 anyos or 70 ka tuig antes magbalik ang Dios kag sino ang magbalik sa ila no si Jesus mismo si Jesus ang Dios siya ang nagkadto kay Daniel siya ang tawo nga nag nakabayo nga puti nga nagpakita sa kay Daniel. Aton basaon ng Jeremias 29, Jesus 14. Ako ang ginoo na kasiling nga pagkatapos sa sitinta katuig, nga pagpanakop sang Babylonia, balikan ko kamo. Kagtumanon ko ang akon ginpromisa nga dalon kamo pabalik sa inyo nga lugar. Nahibaloan ko kung paano ko tumano ng akong mga plano para sa inyo. Plano sa pagpauswag sa inyo kag hindi sa paghalit. Plano sa paghatag sa inyo sang paglaob nga may maayo kamo nga palaabuton. Dayon, magapanawag kamo kag magapangamuyo sa akon kag pamatian ko kamo. Kung magadangop kamo sa akon sing tinagipusoon, buligan ko kamo huo, buligan ko kamu, kamo kag pabalikon ko mo sa inyo duta halin sa pagkabihag. Tipunon ko kamo halin sa nagkalain-lain nga mga nasyon nga sa diin ginlapta ko kamo kag ibalik sa inyo kagalingon nga duta. Ako ang Ginoo ang nagasiling sini. Kung aton ginabaliwala ang gahum sang pangamuyo. Sa Daniel 12, kaysang nahauna pala nga adlaw sang imo pagpaubos sa Dios siling ni Angel Gabriel. Kag paghandom nga maintindihan mo ang mga palananawon ginsabat na sang Dios ang imo pangamuyo. Sa panahon ng pangamuyo kita, actually nabatian na niya dito. Kag may sabat siya, No sa pangamuyo may sabat nga insigida dayon, may sabat nga indi may sabat man nga hulat-hulat ng anay. Amo nang way sa pagsabat sa Dios sa aton mga pangamuyo. Kung kita nagapangamuyo sa Dios, nagapamati siya sa aton. Si Daniel sa unang adlaw nagsugod siya pangamuyo kay nahangpan niya ang palananawon ng Israel na na agod nga ang Israel pagaibalik na na agud nga matigayon ang pagbalik sang Mesias. So essential, necessary gid ang pagpatindog liwat sa templo kay ini magherald into sa pag-abot ni Jesus Christ sa kalibutan. Kagsang sang pagpangamuyo gid niya, naglambot dayon sa Dios sa langit. Kag ang Dios naghambal sa kay Gabriel nga magkadto dayon sa iya, kag dayon si Gabriel and si sigida nagkadto gilayon sang madasigid paghambal gid sang Dios Amo nga si Gabriel naghambal kay Daniel gani nagkadto ako diri sa pagdala sang sabat sa imo pangamuyo pero nga naglabuot ah, naglabot pa 21 dias no tatlo ka semana halin sa pag pagpangamuyo niya sa unang adlaw Sa bersikulo 13 nagasiling ugaling wala na yun ako makaabot diri tungod kay sa sulod sang 21 kadlaw ginsablagan ako sang pangulo sang ginharian sang Persya okay sino ni pangulo sang ginharian sang Persya maayo lang gin, kay ginbuligan ako ni Mikael nga sa, nga isa ka pangulo sang mga anghel tungod kay ako lang ang na, nagapakig kontra sa pangulo sang Persya Of course, ini describe nga pangulo sang Persia, hindi ni siya si Cyrus. Anong kakayahan sang isa ka tawo makipag-away sa anghel? Graton makita diri nga naga ining pangulo sang Persia, isa ka anghel nga gahom nga naga sa gahom sang Dios. Kag si Gabriel ang isa nagadto, damo nga mga kontra nga anghel nagpamalabag sa kay Gabriel tubtob nga gin siya ni Mikael nga isa nga puno nga anghel aton matun an ini kun sino gini si Mikael aton ini tandaan nga ini dako nga pagsumponganay mahibalawan ang mga persa sa mga anghel nagam nagaaway amo ini ang ihimplo sang Pangulo sang Persya sa mga ginharian sa mga anghel nga nagasablag kay Gabriel. Pungga nila ang pagpaintindi kay Daniel sang palananawon. Kaginapagamo uh, nila nga hindi matigayon ang pagpatukod sang liwat sang Jerusalem. Sa bersikulo karon ari ako agud ipaintindi sa imo kung ano ang matabo sa imo kapariho nga mga Israelinhon sa palaaboton kay ang imo pala nanawon parte sa matabo sa palaaboton but silingon hindi na guro siya makakita sa mga ini kundi pagi lang sini nga palanan pero hindi ni makaabot ang iyang edad ni Daniel kung anong matabo sa ulihi paagi kay Michael or Mikael nakalabot si Gabriel sa kay Daniel. Ang pwersa sa mga langit ng mga anghel hindi makaya sa mga nahulog ng mga anghel. Ang Diyos nagasugo sa iya mga anghel sa nagkakaigo. So, ara sa disposal niya, ang mga anghel kung may gusto niya dayon himuon diri sa aton in response sa aton pangamuyo. kung imo madumduman, basahon tayo sa si Exodo 12, 23 antay, uh, asta 27, antes ang mga Israel ginbuhian sa katapusan ni uh, Paraon, kay hindi gin sila pagpagwaon. Atun basahon 23, kay magalabay ang ginoo sa Egypto sa pagpamatay sa mga kamagulangan ng mga lalaki sa mga Egyptohanon. Kay eh, agin siya bala ang ulo ni Paraon. Pero kung makita sang ginoo ang dugo sa ibabaw, kag kilid sang hamba nga inyo sang inyo mga pertahan malabay lang siya sa inyo mga balay kag indi niya pagtugutan ang manuglaglag sa pagsulod sa inyo mga balay sa pagpamatay sa inyo mga kamagulhangan nga lalaki so ara mismo ang Ginoo pero may ara pa siya anghel nga manuglaglag kun wala atong dugo so ang dugo nagasimbolize sang kaluwasan no okay ini nga pagsulundan dapat tumanon ninyo kagsang inyo mga kaliwat hasta san o. So makita na ang significance sang dugo sang kordero nga sa ulihi, amo ang dugo sang kordero nga si Hesus Kristo. Bersikulo 25. Padayunan ninyo ang paghimo sini nga seremonya kon makasulod na kamo sa duta nga ginpromesa sang Ginoo nga ihatag sa inyo. Kag magpamangkot gani ang inyo mga kabataan ko na anong buot silingon siningi seremonya. Amo ini ang inyo Isabel. Piesta ini sang paglabay sang anghel nga sa ulog sa pagpadungog sa Ginoo kay naglabay lang siya sa mga balay sang mga sa mga islinhon sa Ehipto sang pagpamatay niya sa mga Ehiptohanon. Pagtapos hambal ni Moises, nagluhod ang mga islinhon kag nagsimba sila. So makita mo nung Feast of the Passover nga mo mismo ang gina-celebrate Israel tungod sa pagluwas sa ila sang pagwa nila sa Ehipto. So makita mo na ang pwersa sa mga anghel Pasko dito mismo sa pagwa sa Ehipto kag subong may isa pagidiri nga ang ila pwersa uh, pwersa tamang ka Pasko bangod sang kalautan nga ginhimo man sa Israel labi na sa mga tribo ni Dan nga nagasimba sa mga idolo nagalaton sa Israel. So, aton mabasa diri sa 2 Samuel 24:15 kag 16. Gani nagpadala ang Ginoo sa sa Israel halin sadto nga aga hasta sa tion nga iya ginsiling kag 70,000 tamil katawo, ang napatay halin sa Dan hasta sa Bersiba sang laglaugon na kuntani sang anghel ang Jerusalem nagbaylong noohuna sang Ginoo sa pagsilot sa mga tawo gani nagsiling siya sa mga anghel nga nagsilot sa mga tawo tama na hindi na sila pagsiluti sa nga tion didto ang anghel sang Ginoo sa may linasan sa araw na nga hibosnon. nun. so may panahon dito nga sa diin kung makita sa Dios nga ang kalautan daw maglapta na gid kag madalasa ng kaayuhan den himuan sa Ginoo sa pamaagi nga sa din indi gid magsige pagid sa paglapta pero ang gahom lang sang anghel kaya na nga maka uh, makapatay sang madamo nga mga tawo pero aton man hunang-hunaon nga ang mga anghel nagakalipay man kung nagahimo ang tawo sang tama nga mga pagpili kay kun basahon mo diri sa Lucas 15:10 dayo nagsiling si Esos, parihuman sina ang kalipay sa mga anghel sang Dios sa langit, kung ang isa katawo nga makasasala, maghinulsol. Okay, so makita mo nga, nag ang mga anghel sang plano sa kaluwasan sang langit. Ining mga anghel sang Diyos tam-an ka persado, maalam, kadasig, kag mga balaan nga mga tinuga. Pero sa pihak sini, may lain man nga mga anghel ang nahulog na nagkontra sa langit. Nga mga anghel nga may gahuman sa kagpersado man sa sini Amuna nga pagpakigaway. Amun nga, nag-isahan lang sa si Gabriel sa ginsugo siya. Nagpamalabag ang grupo sa madamo nga mga anghel. Agod nga hindi makalusot siya sa kay Daniel. Sulod gid sa tatlo ka Kung aton lantawon sa Daniel 8:22 sa nagligan na atong nga Karon sang napungal ini naguslot ang apat sang baylo sini. Ang apat nga ginarian gikan sa pungsod apang indi sa gahom niya. Okay, aton matandaan nga ini nga parte amo na ini sang ginpierde sang Greek Griko or sang Greece ang Medo-Persia kag ang ilang pinaka sikat nga hari sa una, amo si Alexander the Great. Pero sa kamatayon ni Alexander the Great, nagrepresenta siya sa tong laba nga sungay nga napungal kag may apat ka nagbulos, nagsimbolo man ato sang apat man ka general sang Grisya nga sa diin na natunga ang Grisya sa apat man ka parte. Pero ang ginhambal diri sa sini nga magatindog gikan sa pungsod apang indi sa gahom niya. Anong buot silingon sini? but silingon ini sa likod sining ginharian nga nagatubo may ara sang baskog ng mga kahum, nga mga gahom nga hindi tawhanon. gahom sang kaaway kay dira nagasulod permi ang kaaway agod nga apiktahon niya or iya nga sulungon kung ano ang plano sa Dios kag ang iya mga katauhan so but silingon nga may mga gahom sang kalautan sa likod sa mga kalibutanon nga maginarian o kung mga panggobyernohan. So masami nagunoon kita nga ang politika ka kalibutanon nga maginarian nagakad nagakatabo bangod abi nga, nga abi naton, isa ka kandidato o kung isa ka partido o kung isa ka grupo sa mga tao ang may hambal sini nga mga bagay kay bangod nga sila gamhanan kag may salapi, kag influensya Amoning atong ginahuna-huna. Pero sa likod sining mga kalibutanon nga gahom sa mga ginharian may mga dalagko pagid nga mga gahom sang mga anghel which is nagakontra mismo sa prinsipyo sang Dios. Atun matalupangdan sa episo sa isduse. Kay ang aton kaaway hindi mga tawo kundi ang malaot nga mga espirito nga nagapamuno nga may gahum ini sila nagahari sa kalautan nga ara sa kalibutan kag ara man sila sa ibabaw Kung balikon na ng Daniel 8.23-24, anong nagsunod sa Grisya? No? Kag sa ulihing sang ila ginharian kung ang mga malalison mapuno, magatindog ang hari nga mabangis sing nawong, kag makahangop sang madalom nga mga dinalan. So silingon hindi ni uh, literal suno so, sa pulong kay mga simbolo ining tagna. No? 24. Kag mangin isganan ang iya gahom apang indi sa iya kagalingon nga gahom. Okay, anong ginambal diri? But silingon sa likod sini nga mga gahom may lain pag ining gahom which is amo ining mga gahom sang kahitasan nga sa diin hindi kahitasan nga langit kundi mga gahom ng mga influensya sa likod sa espirituhanon ng mga gahom. No? So, punong takag, magapanglaglag siya sa makatilingala, kag magauswag, kag magapanghikot, kag maga panglaglag, ma panglaglag sa gamhanan kag sa mga katawhan nga balaan. So, makita mo gamiton mismo sa kaaway, kang yawa, ang mga ginharian, agod nga sulungon ang mga katawuhan sa Diyos kag ang mga prinsipyo na gusto sa Ginoo eh, itudlo sa iya nga mga katawhan. Sa Daniel 10:15, samtang naghambal siya sadto, nagluhod ako kag hindi ako makahambal suno kay Daniel. Kay naluyahan gid siya. Bersikulo 16, dayon ini siya nga daw sa tawo gintandog ni ang akon bibig kag sa liwat nakahambal ako lantawa kun ano gagahom na. no una ginpatindog sa sanghel subong gintandog iya bibig that's why nakahambal si Daniel kay primero ro indi siya katingog nagsiling ako sa iya nga nagatindog sa akon atubangan ser lain gid ang akon pamatyag kag nagapalangluya ako tungod sadtong ako nakita nga palanan awon bersikulo 17-18. Paano pa ako makapakighambal sa imo kay wala na ako sing kusog? Kag halos hindi na ako makaginhawa. So, to na. Kung luya-luya ka daw, tamaran ka maghambal, tamaran ka maminsar. So, amo naging reklamo ni Daniel kay daw wala pag isa na umpawan. Gani, gintandog niya liwat ako kag nagbalik ang akon kusog okay, grabe nga kahum. No? Nakapabuhin sang kusog niya kag nakapabalik. Bersikulo 19. Nagsiling siya sa akon. Atong tawo nga may wagkus ng bulawan. Ikaw nga palangga sang Dios, Hindi ka magkahadlok o kon magkabalaka. Mag pakabaskog kagid sang paghambal niya sadto sa akon nagbaskog ako. Dayon nagsiling ako sa iya, Sir, padayon na ang imo paghambal kay ginpabaskog na ako. Bersikulo 20, Nagsabat siya, Kinahanglan nga magbalik ako sa pagpakigaway sa Pangulo sang Persya. Paghalin ko sa sina nga pagpakigaway, mag-aabot ang Pangulo sang Grisya pero nakahibalo ka bala kung ano kung nga ah, nagkadto ako diri sa imo okay so anong gin reveal diri sa tong tawo I mean, actually amo to anak sang Dios nga si Jesus Christ na sa tapos nga gin reveal paagi sa kay Angel Gabriel at palanan awon nagbalik anay ini si eh, ang puno nga anghel or sa ano pa the archangel no Amuno siyang prinsipi sa mga prinsipi which is actually si Jesus Christ. So, sinangat niyon, arap pa siya tubtub -tub magtindog actually ang templo part siya sa pagpugong sa kaaway na madayungid ang pagpatindog sa templo bisan pa sa isa kamabudlay nga panahon. So, nagbalik istorya si Gabriel sa iya sa versikulo 21 nagkadto ako para isaysay sa imo kun ano ang nasulat sa libro sang kamatuuran sa akon nga pagpakig-away wala sing iban nga makabulig sa akon kundi si Mikael gid lang ang pangulo sang Israel okay nagwa ang pangalan ni Mikael re una gintawag sa pangulo sang mga anghel karon gintawag na siya pangulo sang Israel So hindi siya masiling isa ka ordinaryo nga anghel nga ginsugo lang kay bisan si Gabriel hindi mo matawag na tawag nga pangulo sang Israel. Pero aton makita nga nagasimbolo ini sa kay Jesus Christ aton i-prove na karon sa mga teksto nga aton pagatun-an. Okay. Buot silingon. Ang pangalan ni Jesus Kristo antes siya nagpakatawo si Mikael. Paano ina? Paano naton i-prove sa mga teksto yari mga teksto. Kung lang sa Daniel 8.25, ginhambal rin nga siya man ang gamay nga sungay, magatindog batok sa prinsipi sa mga prinsipi. Sino ning prinsipi sa mga prinsipi? Amuning anak sang Diyos, apan balion siya nga wala sing kamot. Of course, ining prinsipi sa mga prinsipi, which is Jesus Christ, balion siya. In other words, mapatay siya. Pero ang kamatayon niya, hindi tungod sa pwersas ang kaaway, kundi tungod that's why yung hambal nga wala sing gahong kay naghambal si Kristo nga kun indi ko iya magpadakop indi nyo ko madakpan kun indi ko magpakamatay hindi na matabo pero yari ako magpakamatay para nga maluwas ang kalibutan in other words indi paagi sila gahong gingamit na silang instrumento nga matabo ato pero kun ang si Hesus ang pabuton pwede gid nga indi that's why ginhambal apang balion siya nga wala sing mga tamot. So nagpakamatay siya kag nagbanhaw man, nagtindog man lang siya, siya sa tap, tapos sa tatlo kadlaw. Kadto kita okay naghambal kita prinsipi sa mga prinsipi. Ang daso nga teksto ta is Daniel Jess. Ini nga prinsipi ginhambal nato sa Daniel Jess ang pangalan niya si Mikael. But silingon sin obal ang kasubong sa Dios. Okay? Oh, sin o ang kasubong sa Dios amo nang meaning sa iya ngalan Okay, so nagwa ang alan Mikael una gintawag siya puno nga anghel ikadawa tawag na siya nga puno or sang Israel. Okay. Sa Bugna 125 hasta 11, makita mo ngayon ni si Mikael, amon ni siya nagperde sa kay Satanas, kag iya mga ang anghel dito sa langit, kaginhulog sila. No? Diri sa duta. Sa perdi na sa nga daan si Satanas sa langit. Mabalo sa di sa duta, pero hindi magyapon sa magdaog sa katapusan. Kung aton basahon sa Hudas 9 or Jude 9, si Mikael nagbanhaw kay Moises. Okay. So, kaya balasang isa kang hel magbanhaw? Hindi niya kaya. Ginkilala man siya diri nga puno nga anghel. So, makonek na naton. Si Mikael, among puno nga anghel, among nagbanhaw. atun makita naton ang nagpirdi sa kaysa tanah sa langit. amun ni siya prinsipi sa mga prinsipi. Okay. Kagsadason nga teksto sa Tisalonika, no? 4.16 Ang punong anghel amo ang magbanhaw sa aton paagi sa iya nga tingong. So, makita mo nga sa English kita sa the archangel nga with the trump of God, the dead in Christ will rise first. But silingon tingog sining puno anghel. Sa Juan 5:25 kag 28, si Jesus nagpahayag nga ang iya tingog amo ang magbanhaw sa tanan. Okay, ato na na-connect hindi tingog sa ordinaryong anghel, kundi tung tingog sa punong anghel nga amoy na si Iso Kristo. So, ato na makita din rin, paagisin mga teksto, nga naangot na ito kung sino ni si Mikael. So, si Mikael, amo nga ang prinsipi, sang mga prinsipi, nga ang pangalan Mikael, nga amo ang punong anghel, nga amo ang may gahong sa pagbanhaw, kag amo ang aton madinalagun na prinsipi, amo si Heso Kristo. So, si Jesus Cristo, anti nagpakatawo, Michael Mikael ang iya pangalan. So, tatlo ka bersikulo ang kinanglan natong dumdumon din sa Daniel nga pinaka importante Ang una, Daniel 10:11, ang yellow lang nga gimutang naton di hangpa ang mga pulo nga ginapamulong ko sa imo. In other words, sa effort naton kinanglan intindihon tani nga naghambal ganing si Jesus Christ nga nga sa Matthew 24 nga intindihan nyo ang Daniel no kay ina siya maghambal sa inyo kung anong matabo sa so, mga adlaw okay kantukin sa Daniel Jesus ginhambal rin nga karon nagaabot ako sa pagpahangop sa sa imo but silingon po naton pero paagi gali sa bulig no sa Dios para mahangpan naton kung ano kalatabo sa ulihing mga adlaw o sa mga sa Dios kag bersikulo 21, ipahayag ko sa imo ang napagkit sa sinulat sang kamatuoran. But silingon sa aton effort nga hangpon po sa bulig sa Ginoo, iya ipaklaro sa aton kun ano gid ang matabo, kun wala gid sing magadampig sa akon sa sining mga butang kundi si Miguel ang inyo prinsipi. Nangahambal ang insahe sa aton. Nga subo nga panahon, sa tanan panahon, kinahanglan kita makipag-angot sa kay Kristo kay siya ang may gahum sa pagdipinsa sa pag-apin sa aton. So aton tandaan nga nagatukoy ini sa palanaawon sang Daniel 8 nga ginhatagan kahulugan sa Daniel 9 atong kamatuoran nga gusto ihambal ni Daniel kag magkato magkadto kita sa bersikulo sa kapitulo 11 amo ini ang naga so gud panugod naton before ta magalabut sa Daniel 11 so nagahambal kita sa naton anaton na 2300 or 2,300 mga gabi aga which is ato na inisya na identify ang mga dates na naghalin sa 457 BC tubtub tub 1844 Kagmisaka isa ka na ni Daniel sa Daniel 8 ang palanan aon sang tawo nga nagpakita sa iya, which is nagpakita man liwat sa Daniel Jesus nagpakita man. So, nagpakita man sa Daniel 9. So, makita mo naton nga mga palanaw ni Daniel nagatudlo sa aton sa mga kamatuuran nga nabutang diri. Kung aton matandaan na ang mga tagda sa Daniel ginasulit agod makumpirma o kung mapamatudan ang kasaktuhan sa interpretasyon. Budlay na na mo kita sa interpretasyon na hindi masuportuhan sa Biblia kag hindi man masuportahan sang maragtas o sa kasaysayan sa kalibutan. Samtang nagapadayon, nagadugang ang mga detalye kag nagahatag tutok sa katapusan sa mga panagon. Aton man matalupang uh, talupangdan nga wala sa mga lakang sa kasaysayan bangod sa mga petsa nga aton natungod. In fact, na-excite ko sa pagtuon sinin. Kaya tungod, makonekta ta ang kabugusan paagi sa pasunod sa mga pitsa. Di rin nato makita, paano nakaangot kag nasugpon ang daan nga katipan kag bag-o nga katipan. Bisan ang tagna nagsugpon, no? Aton At makita nga ang ang daan kag bag-o sugpon kag isa na siya ka lawig nga maragtas halin sa pagtuga sa kalibutan, tubtob sa pagkatapos sa kalibutan. Okay. So ini yun nga mga pamaagi sang interpretasyon sang tagna ginatawag historicist approach. Mayara kita sang preterist kag futurist which is kadamo sang gaps, damo sang mga bagay daw hindi pa ma -explain. pero sa historicist imo ma-explain ang tanan. Nagapamatuod sang insakto nga pasunod sang maragtas sang kalibutan sa konteksto sang kaluwasan. So aton lang tawon liwat ang kabugusan sang 2300 katuig kung sa diin nasulod dira ang parte sang Daniel 7, Daniel 8, Daniel Nuibe kag Daniel 10. Okay. Diri sa ato nga graph ato na naplat nga ang kabugusan sa 2300 ka tuig halin sa 457 BC makita niyo sa screen tubtob sa 1844. Okay, kon kwintahon mo na sa tanan. Kon ato lang tawon si Daniel Nuibe, 25 nga ang 457 BC kay tungod ginhambal diri nga kutob sa pagwa sang sugo sa pagpauli kag sa pagpatindog sa Jerusalem so the decree to rebuild Jerusalem hindi lang templo even ang bilog nga Jerusalem ginhambal diri diin magasugot tubtob sa misiya nga prinsipe may pila may pito kasi mana mangin kag may kan kag kasi ka semana which is 62 so natudlo na sa arrows naton ang blue kag ang red ang total is 69 weeks no pag ang Jerusalem kag dito nagsugod sa pag sa pagwa sang sugo tubtob sa Messiah the Prince si Jesus Christ gin anoint that's why gintawag sa as mis Messiah kay amo gin ang panahon nga sa diin siya gin bautisuhan no 27 AD okay so aton mamabal Andre sa pagtuon nag reveal mismo sa daniel ang pagahom sang gamay nga sungay sang daniel 8 kag daniel 7 so which is nagsugod 538 AD tubtob 1798 AD which is amo ini siya ang union of church and state sang uh, sa amo nga dates kay ang bible naghambal may tungod sang certain time ginatawag niya time times and half the time nga imo sa so ulit, kwintahon, it's 1,260 years. So kung imo actually kwintahon ang 538 AD to 1798, it is exactly 1,260 years. So anong matabo dre? Ginaataki ang katawahan sa Diyos? No? Amo man ang pag-ataki sa langit nun nga santuario? Ginaataki man ang ministeryo ni Kristo? Ato na natunan sa nagligad ng mga natupiko? Amo man ang kinahanglan gid pagtinloan kag ipahamtang ang santuario suno sa Daniel 8:14. That's why ginhambal nga ang 2,300 years then shall the sanctuary be cleansed. Okay? So in other words, mismo ang santuario ng mga misteryo gindagtaan gid, no? Kag kinahanglan siya tunan kag satapos 2,300 kadlaw pagatunan. So, So ginaplat nato ng 1844, nga amo mismo ang pagsulod ni Jesus sa pinaka or labing balaan nga lugar, halin sa balaan nga lugar, kasubong sang, uh, sang earthly sanctuary. Okay, gusto ko ni iplat liwat sa next naton nga slide. Kung lang naton sa next slide, ang pasunod sa ginarian, wala gid siya sang space, no? Diri, sa Daniel 10, ari kita sa panahon sang Medo-Persia, oh, which is ang Medo-Persia na tapos ang iyang paghari sa 31 BC. So, halin sa 539 BC, nga gindalasa niya actually, ang ang Babylon. And then, ang nagbulos sang Medo-Persia, ginhambal mismo sa diris uh, Daniel uh, di ba? Nga mabulos ang prinsipi sang Grisya. So, nagsulod ang Grisya which is ang rules ang Grisya from 331 to 168 BC. Kung nantaon mo sa kasaysayan o sa maragtas, amugin ni ang dates na ito nakita, nga maangot na ito. Anong nag nagbulos dason? So, 168 AD. Then, nagsunod ang nagbulos ng Grisya, sang nabulag siya sa apat kaginarian, nga hindi na siya makasarang sa kabukusan sa pag dalasa sa mga nasyon, kasubong sa kay Alexander the Great, di rin na nagsulod ang Imperial Rome kung sa diyan ang Roma, paagi sa ilang mga emperador. No? So, ang rules ng Imperial Rome, pinakalawig ni mga 600 years. Ini, 168 B.C. to 476 A.D. O B.C. to A.D. So, makita mo si Jesus Christ, ginbunag sang 4 B.C. Okay? Ginbautismuhan siya sang 27 A.D. Napatay siya sang 31 A.D. So, arigid ah, siya sa part sang Rome. Kag, of course, na-proven na Nga ara si Caesar, ara si Herodias, di ba? kag pagka kayab niya sa langit nagpadayon ato mga iban nga mga imperador sa paghingabot sa mga Kristiyano sa ato nga panahon so nag-end sa sa 476 AD nga anong natabo no nadula ang imperial power sa Rome that's why gimbutang siya the fall of the Roman Empire the, oh, the fall of the Roman Empire so pagkawasak niya anong natabo sa iya nagkabulag-bulag sila no na divide ang western rome that's why ini siya nag-reveal siya sa Daniel 7 nga after sa leg of iron no nagsunod ang mixture of iron and clay but sinungon na disunited ini ang western rome so from disunity unity sang western rome yet may emperor sila sa mga nagkalain-lain nila uh, sa western rome kag sa eastern rome may emperor siya kag indi na masarangan sang emperor tubtob sa last nga emperor nga si Justinian nakita niya nga daw tagilid na ang sitwasyon sa pag nila sa Western Rome ang ginhimo niya iya gin-install si Vigilius no kay sang 538 AD iya papungko si Vigilius bilang isa ka pope nga may gahom sa pag-govern sa mga estado so that's why nagsulod ining the Union of Church and State sang 538 AD may pope na anti pero wala sang gahom ang pope sa pag-govern no or sa pagdumalas ang estado diri may gahom na siya sa pagdumalas ang estado so sa papal Rome, nahimo na siya nga papal Rome, which is gin identify siya sa Daniel 7 as the little horn kag sa Daniel 8 kag amo na hing nag-isa na ang simbahan kag ang estado no sunod sa 1260 ka mga tuig kung sa diin ang mga pagtudlo nga pagano amo ang nagapangibabaw kag kamadamo sa pagtudlo ni Kristo, no na wala na sunod So, ining 1,260 years, nag-end sa 1798. Anong natabo sa 1798? Nadula sa liwat ang gahom sa Roma sa mga political affairs. So, amun na ito, bangod nga ang Pransya, iya gindisable ang political power sa Rome paagi sa pagdakop sa kay Pope Pius VI. So, makita mo, this is history. and there is no gaps wala kita sa mga lakang nga makita diri so makita natin ng na significant ini nga mga pagtudlo, bangod may ginatumod ang Dios sa aton tubtob sa ali nga mga adlaw so aton makita diri na sa Daniel 8:14 till the sanctuary uh, uh, then shall be the cleansing of the sanctuary but silingon cleansing of the sanctuary means nga sa una nga panahon ang pari nga pinakataasang saserdote magasulod sa pinaka sa labing balaan nga lugar. Okay, amuna ni nga panahon si Jesus Christ ang aton high priest nag-enter sa most holy place. Kag kita kung ano ang function niya nga gina-describe dito sa libro sang Hebreo. So ang Daniel Jess nagahatag yapon sang saysay may tungod sa dako nga pagpakig kontra sa Dios kag sa nga si Mikael kontra sa prinsipi sang Persia nga mo ang nagpamalabag kay Gabriel sulod sa 21 kadlaw. Ato na pamatud pagi sa bersikulo nga si Mikael amo ang pangalan ni Jesus sa daan nga katipan anti si Jesus nagpakatawo sa kalibutan. Si Gabriel nakalusot sa bulig ni Mikael sa pagsaysay sa mga detalye sa mga palananawon kag ang mga detalye pagyed sini magasugod sa Daniel 11:1 nga mo ang suno na sunod naton nga ko, Okay, medyo maburubod lay nga parte ang Daniel 11. Kinahanglan ni nga may tsimpo gid nga mag maghimutan sang aton mga pagtuon. So aton mabal andin. nga ang mga pagsunod sa mga ginarian tubto magkarisi Kristo sa si kaduha indi gid mapunggan sang kaaway nga mo ang yawa madayon gid ang plano sa kalawasan nga ginpundar sang langit sa aton mga pagpakigaway sa sayop kag mga kalautan may mga mabudlay gid na daogon bangod nga may gahom sa likod sini nga nagasablag sa aton mga desisyon sa pagpaninguha sa pagbag-o ukon sa pag-even sa pag tukib sa mga kamatuoran sa Biblia sa insaktong interpretasyon. Mayara gid sang makipag-away para sa aton kadaugan nga amo si Mikael ang aton prinsipe. Siya amo si si Kristo ang aton taga-depensa. So kilalahon ta siya sing dugang paagi sa pagtuon sa iya pulong ang bugos nga Bibliya. Kay pwede lang gid naton mahambal ang iya pangalan bisan wala naton siya ginakilala. Ibagid ang salig mo kung kilala mo gid siya, sing lubos, ang pulong sa Diyos. Siya mismo ang pulong. Siya ang tinapay. Siya ang kamaturan. So, himuon mo bala. Ini, ang pagtuun sa pulong sa Diyos, agod makilala mo si Kristo sa tanan panahon. Mag-subscribe sa itong channel sa kada kag sundon o kung balikan ang mga videos sa mga tagna nga serye kay ang pagsulit nagadugang sang imo kaalam balik-balik ka bala no matulupangdan mo nga may tungod ini sa kay Kristo ang libro sa Daniel may tungod ini sa mga puwersa sang kaaway kontra sa iya kag sa mga palatukuran sang langit ang pinakamaayo nga panahon sa paghangop sa pulong sa Dios amo ang panahon sang kaagahon sa pagbugtaw kagsatapos sa tapos mo pangamuyo hatagi sa sang panahon sa pagpamati sa aton video kilalaha dugang si Hesus Kristo sa kada sugod mo sa imo adlaw mga muyo kita salamat o Dios ang imo pulong nangin kapawa para sa amon bangun ikaw ang ginahalinan sing kapawa. Salamat man sa bisan, yari kami sa nag sa kalibutan nga puno sang kalautan. Ang imupulong naghatag sang pagpasalig sa amon. Nga wala na sing iban pa kung sa diin kami makadangop, kundi sa imong anak, si Yesus. Nga amo si Mikael, nga amo ang amon taga-dipensa. Ginatugyan namon ang amon kabuhi sa imo. Sa ngala ni Yesus nga amon manluluwas. Amen. Okay mga listeners, salamat gid sa inyo pagpamati sa ato na topiko subong. Until next video, may God bless you.